Mga kapuso karsada nga wala pa matapos obra sa Leganés, Iloilo ginagamit ng lagaw-lagawan sa mga nagapaliwaliwa. Apang ginabilin nga basura nagadulot sang problema. Si John Sala nakatuto. Masobra na isa kabulon humalin sang nagbukas sa publiko bilang tambayan kag lugar sa diin pwede makapaliwaliwa ang The Parkway diri sa Barangay San Vicente, Leganés, Iloilo. Ang lugar ang sakop sang dalan nga magasugpon sa igapatindog nga Panay Guimaras Negros Bridge. Apang ini ang wala pa natapos obra. Alin sang ini ang gidbuksan gidpasugtan sa local government unit nga magsulod ng mga vendor agon mas madamo pagid nga mga tawong maganyat nga magpadulong. Apang halin sang nangin bantog ang lugar, nangin sakit sa ulo sang barangay official sang Barangay San Vicente ang basura nga ginabilin sa mga nagapadulong diri. Kay naabtan pa sa news team ang madamo nga basura nga nagalinapta sa lugar. Dira sa Purok 3 ginabilin lang gid nila diapers sang bata, diapers sang ido, and then mga botilya nga ila nga ginainom. So very concerning gid sa part namon sa barangay. Dugang pa ni Vallejo, daw sirang plaka na sila sa pagpahibalo kag pagpangsita. Apang adlaw-adlaw sila nga daw mga timbang kuno sa mga nagapadulong sa lugar sa pagsunod himos ang ilang mga sagbod. Ginkadismaya ini sa Municipal Environment and Natural Resources Office. Ang lugar nga kuntani nagaserbe bilang bago nga tourist destination sang Banwa ang wala kuno ginahalungan sa mga nagapadulong diri. Hindi gid manami ang isa ka lugar nga puno sang basura. So dapat kung may basura ka mo, pwede naton ibutang sa bag, sa bulsa, o kung may ara ka mo nga mga eco bags, plastic, dalon naton sa atong tagsa ka panimalay or sa mga designated area kung diin nga pwede kita kaboy sang basura. Makigsapon ang menro sa alkalde sang Banwa kauban ng barangay official sang San Vicente agud makapangita sang paagi nga masulbar ang problema. Kinanglanon lang gid namon nga iistoryahan pagid kag kung ano ang nakadapat nga i-implement naton sa dirang area. Upod kay Hansi Sharto, John Sala. 1 Western Visayas.